Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magatulong sa inyo sa mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Agosto 11, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kami inyong mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Day Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Human Resource Head sang Negros Occidental ginpapanaugan sang suspension without pay. Pagtukod sang bantay dagat team sa Bacolod ginaduso. Kabalita National Dentista kag mga medtech ginapalakip nga mangin COVID-19 vaccinators. 7-day quarantine period sa mga fully vaccinated apang naging close contacts suspendido. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy Squalin. Agapas ang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable at pagbalita Dahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kang balanse, patuon ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpapanaugan sang sa Senecad daw nga suspension without pay ang pamuno sang Human Resource Management Office o HRMO sa Negros Occidental nga si Attorney Annabel Palica. Samtang nagapaday pa investigasyon sa reklamo ginpasaka sa iya. Sunod ng Provincial Legal Officer Attorney Alberto Baba Nelos Jr. ang suspension nagsugod sa Agosto 10 sa 2021. Sunod kay Nelas nga base man sa findings ang PLO sa ginpasaka nga reklamo sang Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE
natipon nga mga record na binasa HRMO kag sa mismo sabat ni Palik nakakita ang PLO sang prima facie evidence sa gudi pasaka ang administrative offense nga operasyon conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct and of being notoriously undesirable. Kila sa mga reklamo sa empleyado kay Palik ang massive deduction sa employees leave credits bisan pa nga may COVID-19 pandemic kag pag-obligar sa mga retirees ang kopya sang daily time record sa sulod sang pulo sa tuig. Sa kay Attorney Palik naman, well, yesterday we just served preventive suspension order pending investigation and also for formal charge and the investigation report. 60 days na siya as provided for by Civil Service Rules, sir. Without pay na siya, ma'am. Nabatian si Provincial Legal Officer Attorney Nelas. Formal nga ginpasakaan kaso sa Provincial Legal Office kon PLO si retired Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino. Inimay kay tanan sa ginaligar irregularidad sa wala mabayaran nga 1 million pesos sa catering services sa 2018. Ginpahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelas Jr. nga sandig sa resulta sa investigasyon si Masculino ang dapat nga pasakaan sa kaso nga grave misconduct kag dishonesty bangod sa questionable nga mga dokumento. Apang ginklaro ni Nelas nga magluwas sa leave credits, hindi man maapektuhan ang retirement benefits ni Masculino ilabi na sa Government Service Insurance System kon GSIS bangod ginhatagan na nila sa Certificate of Pendency ang among ahensya agon nga padayon ang pagproseso sa mga benepisyo. Magluwas sa wala mabayaran nga catering services, may duha pa ka mga CO kon SCO nga gin-issue sa kay Masculino. Diyang may angod sa duha ka mga grain dryers nga ginaligar under specs kag wala makumpleto nga 23 communal irrigation projects sang Department of Agriculture nga ginimplementar sang Office of the Provincial Agriculture kag may balor nga 45 milyones pesos. Sa iban nga balita lokal, nagapangabay si Councilor Dido Ramos sa City Agriculture's Office pagiman sa talatapan sa alkalde nga magtukod sa isa o kundua pa ka team sang bantay dagat nga magbantay sa baybayon sa syudad sa Bacolod. Si Ramos na nagdaso sang resolusyon kag ginaprubahan sang SP sa virtual session na sumo nga hapon. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag sang konsehal nga may report ini nga nabaton nga mayara sang mga wala marehistro nga mga fishing boat ang nagapangista sa baybayon sang syudad nga makabig illegal fishing. Ginpahayag ni Ramos nga mayara sang ordinansa ang syudad nga ang mga narehistro lamang nga fishing boat ang pwede nga makapangisda sa syudad. Ang bantay dagat ang ginalakipan sang duha ka pulis kag 4 ka casual employees. Sa karon ang Bacolod City ang mayara lamang sang isa ka team sang bantay dagat. Nagpatigayon sa operasyon ang Highway Patrol Group sa Negros Occidental inasang hapon sa Dalan Araneta, syudad sa Bacolod. Sudo kay HPG Head Major Nathaniel Torrendo, ilagin patuman ng RA 4136 o ng Land Transportation and Traffic Code kag Anti-Carnapping Law. Dugang panin Torrendo, adlaw-adlaw nagapatigayon sila sa operasyon sa nagkalain-lain nga syudad kag munisipalidad. Palayag pa sini nga kalabanan sa mga violations among wala sang lisensya, wala sang rehistro, improvised plate kag bag-o sang o pagbag-o sang body design. Panumdum ni Torrendo sa mga motorista maghalong sa tanan nga oras kag tumanon ang mga traffic rules. Sa dugang pangabalita lokal, wala pa sa may nabaton nga komunikasyon ang tratapan ni Councilor Dido Ramos ang sa reklamo sa mga motorista nga nagapamatok sa bago nga pulisa sa LTO. Nagligad nga Lunes, ginapatuman na nationwide sa LTO ang pulisa nga dapat magpa-inspect ang mga lightweight vehicle lakip ng tricycle kag motosiklo sa otorisado nga Private Motor Vehicle Inspection Center ko na PMVIC para sa renewal sa ilang registration. Ginpahayag ni Ramos nagapangko bilang chairman sa Committee on Transportation bukas sa sininga taratapan sa pagbaton sa reklamo para makapatigayon sa public hearing kag makapadala sang sentimiento sa gobyerno nasyonal. Pero ginklaro ni Ramos nga hindi niya mapungga ng pagpatuman sinibangot ini ang pulisa sang LTO nationwide. Para sa konsehal, hindi kuntani patuman ang ini nga pulisa ilabi na sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sa katapusan nga balita lokal, wala ginarekomendar ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang live streaming sa pampubliko nga lugar sa nagahilapit nga away ni Fighting Senator Manny Pacquiao bilang tikang kontra COVID-19. Suno sa Vice Alcalde, ang pagtililipon o kung mass gathering ang limitado lamang sa idalom sang GCQHR. Rason nga hindi niya inipag-rekomendar. Ginakabig sang Vice Alcalde nga mismatch ang away sa tunga ni Pacquiao
kag Cuban boxer Yordenes Ugas nga may 4 na kapiyerde. Ini ko ni kumparar kay American boxer Errol Spence nga wala sang piyerde pero nag-withdraw sa away bangod sa eye injury. Si Pacquiao ang ginakabig nga adopted son sa Bacolod kag sa Masami, nag-organisar ang LGU sang libre nga public viewing sa Tion nga may away ang boxing icon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time sa mga nagapangita sang vitamin C. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy! Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, type. Yes, mayong gabi sa mga ka-action namon, we are back online mga ka-action, and this time I check natin action-an ang pila ka mga greetings sigin padala sa aton sining Facebook page sa comment section sa aton sining Facebook live mga ka-action. And by the way, pila na lang katulog, 1, 2, 3 more days action an, and we have hindi sining Saturday bala kay damo nagahulat sa mga fun games natin. Pero may announcement kami action an nga bawal gali action an gin-decidean sang news team sang management nga once nga nagdaog ka na sang last nga Saturday sa mga pahampang, hindi ka na pwede or hindi ka na eligible ganyan. Hatag naman sa iban, yes. Pandemic. Tanan kita nag-experience sa shortage sang Yes. So, atagi man ang iba na kay para yang malipay man sila, malipay kita tanan. Yes. Okay? So muna sa mga first set of winners, congratulations. Ang iba nakuha din lang ila sa nga premyo nga 500 pesos sa mga remittance center kag gina-post action an sa ARB community, so damo naga-congratulate kag syempre muna padayon lang sa pag-support sa DYEZ kag bantay-bantay sa mga online promo kay hindi ani subong nga bulan sang August kundi marami pang iba. Sana all tub December pa ni mga ka-action ha. Magbasi malay mo mabuot sa action an, may like nila kag follow yes ni nga page di mapa-giveaway man siya kanusun. Action Dale follow nang iya nga Dale explains, and also ang iya man nga may channel pagid na siya. Buron ang channel subo. Pero bongga nang iya mga channel, diba? Mga mamag-an lang bala sa bulsa na. Amo nang mga ginakatuan ni Action Dale. Yeah. Hey Danay. Say hi Danay. Hi kay Ma'am Ana Sinoro nga naka-tune in tonight sa aton sining nga pagpangalagad kay Rhea May Salvoda Ladio. Good evening kag si Hil Javier nga mayroon sang top fan
nga batch. Good evening, Action Day, and Ma'am Antis, kay greetings kay Nida Javier, kay Cherry Ann Lumayno, dira sa may Inuswagan, Barangay Bata, Bacolod City. Salamat, gid. Keep safe, everyone. God bless us all. From Hil Javier. Madamang nga salamat. Sin Francisco Escosa, mayong gabi dira sa imo. Si Sir Ray Baryoga, good evening man. Nagalantaw sila subong sa Facebook Live. Sa akon lang yung personal. Siyempre, ang iba nagalantaw man siyempre sa aton nga Facebook page live, diba? Thank you so much kita. Kay nung Uy, Aris. si Manang mo, Vicky, Vicky Cutamora. Buman. Manang man? Alam mo na. Pariente. Tiya ko na naman. Magaling. Hi, Chay tita. Bibing. Hi, tita. Chay Bibing Kutamora, nag-monitor siya. Ay, Kutamora, nagalagay. Kutamora. Sus. Ay, Action Dale, nainit ko na. I stand corrected. Kag sa akon, pag mga cousins, kay Joy, kag kay Dave, okay? Yes, si Mama Ana Sinolo, sa 17 ang last, wala gid. May bali 4 Saturdays sa August, so that's 7, 14, 21, kag 28. Yes. Hindi mo na lang kami pagpano. Sa 28, may ara pa kami. Oo. And kami ang finale. Yes, open sa gihapon na amon sining email account ang actionradiobacolod.mbc@gmail.com para sa pagbaton sa inyo silang mga entries sa mga future reporter dira or sa may mga before election gusto mag-reporter pero wala sang chance or time nga mag-eskwela sang journalism or mass comm. Ang ibang mga iloy gusto nga mag-reporter, mga childhood dream kumbaga. Bukas sa gihapon ang amon sining nga email ad sa pagbaton sa inyo sining mga entry until August 15, 2021. August 15, okay? Sa mga nagpabangkot, August 15, basi mag-August 19 ka pa ha? Syempre, hindi na ako pagbatunon kay meron kita sang online poll voting kang meron sa chance na magdawag sang 1,500 pesos sa mga collection. On top ini sa 5,000 pesos naton nga check the action may gisulat, hindi ko makita. On the end. Hindi ko man makita, kagkamuro sa ako yung panulukan. Mas burod pa sa akong pananawan ng Sunday. Brown out. Flash report. Standby ka rin ng mga ka-action kay may flash report. Nasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time. This time action na check ang patrol. May alasang flash report si Action Eden. Boss Action Eden, good evening, please come in. Action Dale kag Action Ann, isa naman sa persona na dagpan sa bypass operation nga ginpatigayan sa police station number 3 alas 5:30 sininga hapon sabay naman sang Santo Rosario Zone 1, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Ana dagpan gid kilala kay Patrick Lacson, legal ang edad kag residente man sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Lacson ang 3 ka heat sealed transparent plastic sachet sa inasuspetsan Shabu, bulumanta 7.3 gramos ang kabugaton o kung may DDB value nga 49,000 ka pesos. Action Dale kag Action Ann. Sa karon gindala na sa Silakson pa Police Station 3 kag mga tubang sang kaso nga illegal nga paghupot kag kung pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Balitanin sa patrol ang ka-action nga Action Eden Aboto. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Report! Sa balita, una sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Nabatian ang flash report sang patrol. Dugang nga detalye mabatian sa pagpangalagad sang aksyon firing line. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprobahan sang Committee on Health ang hagna nga gatuyo nga idugang ang mga dentista kang medical technologists bilang vaccinators sa vaccination program sang gobyerno. Ang House Bill number 9354 ang tuyong amendahan ng Republic Act number 11525 o kon COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. Ini ang ginaduso ng Quezon Province Representative Angelina Tan, Quezon City Representative Kit Belmonte, Hagmarikina City Representative Stella Lu
Cruz Kimbo. Ang hagna ang igasumirar sa plenaryo para sa dugang nga diskusyon antes ka desisyonan sa second kag final reading. Ginanunsyo sa Malacanang nga suspendido ang 7 kadlaw nga quarantine period para sa fully vaccinated close contacts sang suspected kag kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Ginatubod ni Presidential Spokesman Harry Roque ang paragraph C sa resolution number 124-B nagligad nga bulan sang Hulyo ay nagpahayag nga ang fully vaccinated nga mga persona mahimo mapalipot ang quarantine period kung nagapabilin nga asymptomatic sa sulod sang 7 kadlaw. Suno kay Roque, kabahin ang temporaryo nga suspensyon sa mga proactive measures agud mapahinay ang pagsaka sa kaso sang COVID-19 kag mapauntat ang posible dugang nga paglaptas sang variants. Sa dugang nga balita national, gintawag nga PR stunt sang Alliance of Concerned Teachers so CONACT ang 1,000 pesos nga World Teachers Day incentive sang DepEd para sa mga manunudlo. Sa statement, ginpag ni ACT Secretary General Raymond Basilio, hindi ini balita kag hindi ini kinahanglan nga i-anunsyo. Ginpag ni Basilio nga desperate ug pathetic ang ining anunsyo ilabi na nga madugay ng panawagan sa mga public school teachers nga salary increase kag mas substantial nga benepisyo sa tunga sa mabudlay nga distance learning. Ginpathag sang ACT nga ang tuigan nga incentive ang saka regular nga benepisyo para sa mga public school teachers nga ilaga kakuha sa 2018 kag napunduhan si dalom sang 2021 General Appropriations Act. Para sa grupo ang 1,000 nga benepisyo among sabat sang Duterte administration sa panawagan nga saka sa sweldo sang 2018. Sa kalabusan nga balita national, ginbulgar ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga wala ginakilala sa Hong Kong ang vaccination cards nga gina-issue sa Pilipinas. Suno kay Locsin, wala ginakilala ang vaccination cards sa Pilipinas bangod hindi ini konektado sa single source. Sa madumduman, ginpayag sa ni Health Undersecretary Mierna Cabutahe nga ginatrabaho sa karon sa Department of Information and Communications Technology kag Bureau of Quarantine ang pag-digitize ang vaccination card. Kag suno kay Cabutahe, mahimo ini ma-roll out sa katapusan sang Agosto ukon sa Setyembre. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 33 Action Radio Philippine Standard Time TTX sa 500 capsule mga kaaksyon na sa may mga fatty liver Lasay sa 34 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Agosto 11, 2021. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Action ang Defensor. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo